Isyo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:43. Yes, mayong hapon na naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Kag-ari naman ang inyong kubos nga lagad si Tito Wilma para sa This Is My Life. Martes nga edisyon, Setyembre 21, tuwing 2021, ang adlaw nga halandumon sang mga Pilipino. Di ba? Amo ining sugod sang adlaw sa diin gindeklarar iyang martial law sa pungsod Pilipinas. Pero pang doon na nakaw nito, isang gamay lang, no? Madumduman, kaya tikaabot pa tanay. Wala anyway, sa karon nga adlaw Martes, of the night kita, tugtog-tek na alas 3 na naman, pagi sa inyo dira mga radio, 684 kHz. Sa mga nag-upload iya sa online, via Facebook, siyempre, ara kita sa Action Radio Bacolod 684. Sa YouTube, search nyo lang ano kayo ito, Action Radio Bacolod Live. Kaya of the night, di akong kita ni Tito Wilma. And of course, sa among sining website, pwede man kamo dira makabisita, kay ara man dira may Francisco Radio, pwede nyo na mag-click of the night kita. Ara pa dira mga balita nga natipon sa amon sa news center sa Action Radio Bacolod. Mag-in kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag siyempre, sa mga nag-upload sa itong sa live, pwede nyo lang dira ma-like and ma-share. Namigid heart like, kaya ma-inscribe si Tito Wilma sa pag-upload na natin kada hapon na like and share lang sa itong sa programa sa itong pag-upload na natin sa hapon. Kamusta? Paamo ka na. Hindi na madulang pa pangamusta ni Tito Wilma, tinagwa ka mo, naghalong man ka mo. Sige, yung atong paghalong kayo. Bisan, ano na to, do hindi gidya mapunggan. So, extra careful lang pa rin sa tanan. Kag-ara naman, bisan, amo na sinisitwasyon na to, padayon kita sa pag-atubang sa pandemic, mga problema nga may encounter na itong sa atong panimalay, sa atong pagsinalayo, pero go-go lang kita, hindi gidya mapunggan. Ang nagkilapit nga adlaw sang Pasko. Hindi ba Sir Alex Montesa, kaya Christmas time is here, Tito? Yes. Bisan paano, bisan medyo may kabudlayan, may kapurautan. Pero yung espiritu sang Pasko, ang mabatsikan, kag aton man ipabatsyag sa itong sini mga palangga. Sa aton mga palangga, ng mga tagpalamati sa aton palangga sa Kabusi, mga friends naton, tanan-tanan. Paagi sa aton sini nga, pag-paambit, sharing, giving, di ba? Among na lang na Tito Wilma. So, relax lang ka mo dira. So, karon iya nga hapon, sa kutob sa malabutan sa atong sinipagpangalagat. Kag paglingaw sa inyo. Kay tikon lang tawon na itong Tito Wilma, 95 days na lang. Mag-greet na kita, Merry Christmas. Merry Christmas Day, Gidia na. Kasi season na ginawa sa Christmas. And 102 days before New Year, nga welcome na ito na ang year 2022. Gani, relax lang ka mo dira. Sa gihapon, tinambalan ni Tito Wilma itong mga senior citizen, hindi gid ko na iya malipat kay mga palangga tagid na iya. Mayong hapon lang dira sa inyo, ang ara sa ilatag sa kapanimalay upod man sa aton mga kabataan, hindi pagpabayaan ang aton mga kabataan tungod hindi lang mapaktan ba o nagatalithi, dabo-dabo, nagatupang ulan. Na ina tungod sa ano gani Tito Wilma, sa dalagan sa aton panahon pasiplatan na tungod sa ITCZ kag low pressure area may baluon na naton. Sa aton ng panahon muna sila naton low pressure area sa pag-asa na iya, low pressure area o kung ang LPA upod ba ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ amo ining naga-apekto kay mabatyagan naton sa diri sa Visayas araman sa Southern Luzon kag Mindanao. Kag ining low pressure area nga ini kaina ara sa kadagatan sang Dumaran, Palawan, ara man nagaupod siyempre sa ang ITCZ. Ang ato naman diri lugar
nasakop ito sa Western Visayas. Pati na ang Namaropa ang nag-experiensya sa Magaluumon. Nga kalangitan, kag na maka-experiensya o nag-experiensya kita sang lapta-lapta man nga mga pagulan kag pagpanaguob dulot inasan LPA kag ITZZ. Mga low-lying areas naman or mga nubo nga mga lugar sa gihapon alerto lang sa mga posible pagbaha man, landslides tungod man sang mabaskong nga panaguob. Iban nga ba sa itong pungsod, paglugalom, tugtog magalumon man nga kalangitan, nag-experience man sila sang panalagsa nga panaliti pagtupasang ulan tungod sa gihapon sang ITCZ kag localized thunderstorms. Tita Wilma, kag yes, kita diri sa Negros Occidental, Dekbanwa sang Bacolod, iban pa nga parte sa Western Visayas, as mentioned ni Tita We, magalumon atong kalangitan, lakta-lakta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob na atong mabatsyagan. Andap niya naman sang hangin, halin sa nabagat man na silangan, pagkado sa nabagat man na katundan. Mabatsyagan natin sa bugos nga Negros Island. Ang baybayo na ito na nga itong siling mga kabaluran, paamo na kabaluran, hindi ito makana itutog kasarangan naman ang pagdapyas ng mga balon. Ang taob, taob, dili isubong, kay nagtaob, alas 11:15, alas 11:15 kainas ang aga. Magahunas karon sa hapon, alas 5:52. Si Haring Adlaw, nagpakita kay nagpabatsag sang iya kasana, nagkakainit sa aton, alas 5:33, pa nang sang kaagahon kaina. Magatunod naman siya karong timprano pagidta, na alas 5:41 sa hapon. Ang temperature range, ang mabatsagan na itong temperatura sa bugos nga adlaw is from 25 to 29 degrees Celsius. Di wow, mabulubog na. Diba? Mabulubog na as of now, diba? Pila to titawin, kita na itong 27 degrees Celsius ang mabatsagan na itong dariya sa Bacolod kag Isla San Negros. Abaw. Si Ari Pagid, no? Ina lang atong sinimahatag sa inyo nga update sa dalagan sa atong sa ni panahon. Gamay lang gid man nga update sa ginapangatubang naton nga pandemic, kung mga mga update man sa mga bakuna, kung ano man ang mga nagakatabo, may angot sa COVID-19. Hindi ba lang naging mention pati sa mga nagliligan ka adlaw nga ang 12 to 17 years old, no? Okay na to nga magpabakuna. Hindi ara naman to. Kay kahapon ging kontra naman sa DOH, Department of Health, ang unaging pahayag sang isa nila ka hospital, isa to ka public hospital na kag nagsiling nga wala pa suno sa DOH, wala pa nila ya lubos na ginarekomendar ang pagpabakuna sa mga kabataan nga yara sa 12 to 17 anyos. Di lagi nang balda to nga pwede na, no? Sa balita nga nakuha naton, pwede na nila mapares ng kabataan. Hindi pagali. Kaya wala pa na fully recommended sa atong sini-ahensya sa ikaayong lawas. Ang hambal ni DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere, tugtog sa karong ginatunan pa na nila ang vaccine, ginatunan pa na nila upod sang vaccine expert panel, ang safety, ang kaluwasan, kag ang masilinaton siya nga paghatag sa COVID-19 vaccine sa amo iya nga age group. Kay kabaliskaran, ina sa una to gani din hambal sa Undersecretary na si Mirna Kabutahe nga nagapasugot na iyang VEP nga bakunahan ang mga kabataan. Kag ila na to gani ginhambal nga by October, di ba lang ang posibilidad nga pag-umpisa sina na. Kaya ang hambal ni Vergere sila nga gina-emphasize ginamon nga posible ang ginatumod ni Kabutahe sa emergency use authority given iya ginhatag na sa Pfizer kag Moderna, amo na iya ginatumod na tikiti kabalugi kita nga una na iya nga ginhatagan sang EUA sang FDA ang amo nga mga manufacturer ang duha ang Moderna kag Pfizer nga bakuna para sa mga bata, pero magamit lang ina sa mga bata kung magapagwa sa rekomendasyon ang DOH kag VEP na amo naging klaro iyan ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. So wala nagbag-ong ila sini nga panulugan gin kontra niya ang pahayag ni
ni kabutahe, no, nga pagpabakuna sa edad 12 to 17 nga unang naging report by October pwede na. So gali wala pa gid na iya sila nga 100% nga ginarekomendar nila. Amo lang na siya ang mahatag nato na update. Kaya pasiplat lang pa sa showbiz naton man kadali na. Sa showbiz naton, ara ako natungod kay Manny Pacquiao. Pero si Jan Lapos, kabalo naman ako sino si Jan Lapos, di ba? Comedian, showbiz, masiling naton, masi actor, showbiz actor, kag madwa sa writer man siya sa di ba? Writer man siya sa mga balita sa mga artista. Sila ang hambalang gid ni John. Never forget. Ang word niya na hambalang nga, never forget na, pabati-bati yan na. After iya nga declare sang iya 2022 presidential bid si Senator Manny Pacquiao. Ti wala na tunggan ni Jan Lapos nga kaugalingon matapos nga ina ang gin-announce sang aton si Buster Turns, Senator bilang standard bearer sa 2022. Nga nay nangin kontrobersyal siya tungod sa iya sini-comment no, sa LGBT, di ba, sa mga agi, sa mga tumboy, sa mga bisexual, sa transgender community. Yung timing man ni Jan, pero si John, di ba, kilala na sa sweet na tawag sa iya showbiz. Ang din timing niya ng papautos ng Ebalatsagon, matapos nga deklarar sa isa ka faction sa PDP laban ni Senator Manny Pacquiao bilang ila kandidato sa pagka-presidente. Siling ahambalang na ni John sa aging post ay siling mga bakla o mga agi. Hindi niya pagkalintanag, dinhambalan kita sina nga gani, sobra pa kita. Sobra pa sa sapat, no? Masahol pa sa hayop pa muna. Ikabaluman kita nga si Jan Lapos, isa iya sa mga miyembro ng LGBT community. Ina ang iyaging post sa iya Twitter account. Tanawon pa naman ang mga reaksyon sa LGBT community. Ang kay Vice, ano lang itong hambal ni Vice? Manny, hindi ka namon mapunggan kung gusto mo usgahan ang mga pareho namon sa kalibutan. Siguraduhon mo lang nga hindi ka namon masugata sa impyerno. Abali naman ka mo kay Vice kung maghambal. Anyway, gamay-gamay lang nga, makangirit lang kamo daw ako makalaghong kamo da, ma-divert man gamay ang inyo sini mga pamensarong kag Balatsagon dara na. Okay, inang atong sining update iya pare karon nga adlaw alauna na 56 sa kada sigsang atong sining oras. But anyway, sa atong dira mga kauturan sa nahambal na bala ni Tito Wilma. Sa nahambal na ni Tito Wilma ang nahanungod iya sa isa ka vitamin C, ara light C. Amo ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, Okay. Tawi mayong hapon lang danay sa mga palanggat ang nagapod si Arton online na mayong hapon dira sa inyo tanan. Sir Martin Aliling, good afternoon. Salamat sa imo. Alex Montesa, so proud gid daw siya. Thank you, gid. Okay, listening from Kuwait, Lenilyn Flores Oxenia. Salamat, good afternoon sa imo, ma'am, and good morning dira sa imo, no? Man si Tuto Vincent Chavez, mayong hapon sa imo. Kamusta lang? Stay healthy man and stay safe. Jamie Perez, good afternoon. Tita Wilma, monitoring live sa Barangay La Granja. Greet ko dagali family Perez kag family Aportadera. Jamie Perez. Kay Inday Feli Perez, kay Gingging mayong hapon mandra, kag sa ilan ni Carmen, kay Mama Nila, kag kay Tuto James. Mayong hapon lang da Tita We, halin kay Sir Alex. Pac Manuel Matiyong. Pac Manuel Matiyong, ano ni siya, ay apelido. Basta pili utod mo mayong hapon lang da paamo ka na. Tawe, first greet lang, happy birthday kay Marivic Santo Domingo. Yes. Kapamilya Marivic, happy birthday sa imo halin man sa kapamilya. Sa kapamilya sa barangay Bata mayong hapon lang da. Okay, shared and done to it. Yes, thank you, good Sir Alex. Mayong hapon, yes, mayong hapon man sa imo Hil Javier, watching live here in Miolabo, Indonesia. Correct na pa-pronounce ko some place, sir. Miolabo, Indonesia. Keep safe and good health always. God bless. Likewise, sir. Fernando Bongbong Narciso is watching. Kamusta na ikaw mayong hapon man? Salamat sa pag-upod kay Tita We karon nga hapon. Ma'am Elizabeth Malaka Kamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. Always take care. God bless us all and more power. Yes, Ma'am. Ikaw man. Good afternoon lang da sa ilan ni Mrs. Alvarez ng Ramelo Village, Barangay Tangom, kay pamilya Refuela de Lagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Nining mo pra Sobrebega mayong hapon man. Kamusta na ikaw? Okay, gid kuning. May damo kanya salamat nga nakaupod ikaw subong nga hapon. Kamusta lang da sa inyo man? Palihog man ko patamyaw sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Mike Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kag Ma'am Jean Kirilag doon sa Arizona State. May damo kanya salamat. Yes, sir. Sir Alex, na? Christine Menyas Villalobos, may hapon tito, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB, na salamat, gid. Ana Sinoro, mayong hapon, Action Tita Wilma, salamat. Yes, good, gid ko. No? Diding Alohamento, mayong hapon tita. Pearl Joy, Dodoteo Goyha, mayong hapon man sa imo. Norma Toriblanca, I'm sorry. Mayong hapon. Yes, Miss Andrea Bayona, Tita Wams ko na mayong hapon. And Suzette Pahi Margens, watching from Barangay 30. Good afternoon. No? Hasta lang daanay si Tita Wilma, ana. Balikan talang kamo iya, dugay-dugay naman. Relax lang kamo da. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga tinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Sa sini nga bahin, magabasa si Tita Wes ang atong sini sulat. Relax lang ka mo. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Sa atong mga palanggagamay tagpalamati ang aton basahang istorya sa sininga hapon, nagapatawag siya kay Ramonito, pero subin pa ni sa Ramonito. Iya ini-experience sa iya man kabuhi, natungod sa natabo sa iya sininga apa nga buhi. Kag ang mensahe ni Ramonito nagasiling, Dear Tita Wilma, kabay nga mabasa mo man sa programa This Is My Life, ining akon malawig nga mensahe. Tawga lang ako kay Ramonito, may asawa, may pamilya. Ang problema ko lang subong, Tita Wilma, kay gusto ko nga mabawi ang bata ko sa asawa ko. Pero hindi ko mahimo. Tungod, nadulaan na ako obra, pati pamilya ko, nawasak pa. Wasak gid ang gamit ang atan. Wala ako mahimo, Tita Wilma. Tungod wala, man ako sa mapakita nga kasiguruhan. Nga
tarangan ko nga buhion ang akong pamilya. Kung tan-awon ta, okay na tani. Tungod, wala na ko ilinchindihon sa kabuhi. Kan mabalaan ko nga, buhi sila. Upod sang ugangan ko. Ginistorya nila ako, Tita Wilma. Nga kung may obra na ako, pwede ko na sila bisitahan. Hindi ko man mahingo nga kadtuan sila subong. Tungod, wala pa man ako kwarta. Pandemic. Nagalibog man ang ulo ko. Kay nagasalig paghihapon ako sa mga utod ko. Pagkakwarta man ako, kulang para sa kaugalingon ko. Gusto ko man supton, pero daw, madugay pa. Sang sa pagpangita ko sang obra. Gusto ko, tita, makikita man sang maayo nga trabaho. Nabatyagan ko subong, nasubuan ako. Tungod ang asawa ko, daw bali wala lang sa iya, nabulagay kami. Malayo sila sang amon anak. Ako naman, ginabatsyag ko gyan, kay hindi man ko gusto nga malayo sa ila nga duha. Tapos, ara pabalata, nakita ko pa ang mga post niya. Naka-makeup, kag nagasaot-saot online. O, mga anak. Tampa para sa ako nang ginahimo niya. No ginahambal bala niya nga basi, may pwede pa nga magpalangga sa akon. Dra ako kay DRA. Kag mabuhi ang pamilya ko. Nasakitan ko ta. Wala man niya ginahambal. Pero ginapabatsyag niya sa akon nga wala ako pulos nga umay sang amon. Nagkilalahay kami nga duha nga amon na ako sinyo. Kag kabalugid siyang hindi stable ang mga obra subong tungod sa pandemic. Kag tita, akuon ko nga wala gin man ako makatapos sa college. Kay wala na kami kwarta. Siya nakatapos kag nakaobra. Hugdan pa man ko, Tita Wilma, gusto ko lang tani mahilway sa sitwasyon. Naguba ang pamilya ko. Gusto ko ini nga tingbon. Kag mangin bugos kami sang asawa ko. Hindi ko man kagustuhanan na madulaan obra. Kag nagapangita man ako paagi. Amo lang nga tani balata ang gusto ko maintindihan sang asawa ko. Pautwas lang ning akon ta para mabuhin-buhinan man bala sakit sa dughan ko kag kasubo. Salamat gid sa pagbasa, Ramonito. Okay. Sa imo, Ramonito, mayong hapon lang dira kag salamat man. Salamat sa imo pag-share sa hitabo sa imo kabuhi damo yung tama ma-encounter no sa karon nga sitwasyon sa karon nga panahon no nga mga problema sa pangabuhi. Anyway, sa imo Ramonito mayong hapon kag madamo gyud nga salamat. Una-una mahambal ko sa sitwasyon sa panahon sa karon. Yes, isa ina ako untagin man. Isa ina sa nakadugang sang ginadala mo nga problema. Nakapadugang sa problema mo. Kagisang sino sa aton apektado. Kabuglay gid man sang epekto sining pandemic sa karon. Hindi lang sa isa ka puluyan, sa isa ka pamilya, sa tanan-tanan bugos nga kalibutan. Kag abi mo nabatyagan ko man ang nabatyagan mo bilang isa ka amay. Masakit
nga gusto mo, himon ang gusto mo para sa pamilya mo, masakit nga gusto mo bag-uhon kag liwat kung pungon ang narumpag mo nga puloy-an, pero hindi ka kasarang suno sa imo. Hindi ka madulaan paglaom to, ari naman to eh. Hindi ka tutuod din man. Dumduman pang kanta, huwag kang susuko at iyong labanan. Diba? Dumduman ko na pagkabikot. Sige lang ko nung laban. Diba? Ipakibato ang imo paghigugma sa imo pamilya. Magpakabakod ka lang kag magpangamuyo. Never surrender again. Ginatilawan ka gid subong na ginatakos gid kon hasta diin ikaw, pero never ka gid nga mag-surrender. Hindi pag-give up ang pamilya mo. Kung lang taon mo kabilugan, kwarta ang problema para mapanumbalik mo kag maangkon mo liwat ang imo asawa kag pamilya, pero hindi ka magpadala-dala dira. Himuon mo, mangita ka paagi kung paano ka makakwarta sa mahusto man nga paagi kag maayo. Dungganon kag mapabugal, dungganon kag mapabugal, amat-amat lang. Si ano kung wala ka nakatapos sa college, at least college level ka, wala imposible. Ang imo asawa, nasiling ka nga daw wala siya nagapamensar, sige lang, pabayi lang na. Basta ipakita mo lang sa iya, kag ipakita mo sa ugangan mo, nga nagahimakas ka, nga nagapangita ka paagi, nga makaangkon sa trabaho. Importante, may komunikasyon kagihapon sa asawa mo, kag sa bata mo. Abi mo, hindi na pagpasugla sa pwede mo makita mo, ay napang-post ang asawa mo, kaya kung huben pa ka mo, di ba siling mo, natural lang na mga TikTok ni saot-saot, natural lang na siya, na imo na pag-intindi, nga daw kapangita siya sa somebody nga makasuporta sa pamilya nga mo na, hindi, imo lang na iyato pamatyagan, hindi paghilui ang kaugalingon mo, kaya nga magalala lang ang sitwasyon. Kung, let's say, kung balik doon mong nakaligad mo, kung medyo may kakulangan ikaw, kung naamoy ni resulta sa karon, nga ginaantusan mo, batuna, kaya amo iyang realidad, amo inang kamaturan sa imo kabuhi. Kung ano man ang naging desisyon, ano man ang maging desisyon ni misis mo sa ulihi, respetuha. Respetuha. Pero for sure, sa akon, ara pa nagyapon ng balatsyago niya sa imo kay gusto ya lang maninguha ka. Ang kuna ang determinasyon, ang kaisog sang buot, kag paghimatas, ang kuna inatanan. Ipakita mo gihapon sa iya sa pihak sa mga nagakatabo na palangga mo gihapon sila sang imo anak. Pakita mo gihapon nga bisa nagaantos ka sa luyo sang imo mga utod nga nagapasagod ikaw bulig kada ka kung ano da mapangitaan mo himua na makita na niya nga wala sa may nagbago sa imo, kundi ang sitwasyon mo lang nga wala ka sang kwarta, kag makita niya nga nagapaninguha ka nga makakita sang trabaho, magbalikin na iya, ilabi ng bata mo. Kung magpangamuyo ka, magpakabakod ka, padayunon mo nga matarong ang imo kabuki, husto. Kaya inatanan pwede mo magamit iya, mahimuan paagi, nga mag-aayuhan ikaw sa ulitin. Sabisan, simple lang ang pagpangabuhi nga makatag mo apang dungganon para sa imo pamilya. Hindi ka din mag-surrender, totoo ramonit. Tandaan mo, ang mahal nga Diyos may kaluoy. May kaluoy din siya. Sa tao nga pareho mo, magsalig ka lang, ngaliwat, manumbalik ang pamilya mo. Kagliwat, bisan simple lang nga kabuhi po sa ila. Kaya sa tanan nga pagsalig kag, yes, padayon na ito nga pagpangamuyo sa iya, wala imposible. Mong kanabala na, wala imposible. Amo lang na makabaling titawin maya sa imo. Kaya sa Diyos, wala din man niya imposible tawin. No? Yes, wala din siya imposible. Basta ara ka lang. Always, kag husto ang imo ginasimo, kag wala ikaw sang ginatapakan, tuyan ka din niya sa husto nga banak, kag para sa imo kayo. Totoo ra mo nito, magpakabakod ka. Share kamanda sa mga utod mo sa imo kabudlay,
sa imo mga in-laws ko na may ara bala mga ideya nga sa diin makahatag man sa imo nga pwede mo mapangitan-an na amo lang na subo nga panahon nga pandemic diskarte ang kinahanglan kay determinasyon pagpaninguha amo inang aton kinahanglanon no di ba so hindi okay lang na siya padayon lang kita okay tutura mo nito ina lang gid ang akong mahambal sa imo kag padayon lang ikaw nga magpangamuyo sa mahal nga Dios nga hindi ka pagpabayaan tutuyan lang ikaw sa gusto nga bangas as always okay alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time o sa ito na mga kauturan ha kung kamo man ha kung may mga istorya kamo dira nga gusto i-share problema nga luyag man ninyo ipaambit sa ito mga kauturan nga nagaupod sa This Is My Life every afternoon nakatag sa inyo leksyon o kung inspiration man or problema sa karon man nga panahon sa pandemic ang mga itabo kag problema ay padala diri sa aton kay makuha ni na eleksyon magamit man as bilang inspirasyon kag magamit man bilang palahinindigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupo diya adlaw gid na kanan okay so relax lang okay padayon man si Tito Wilma sa mga wala sa nakaligad bala wala naka-entra sa atong sini sa atong sini Sapa Premyo sa ARB sang amon sini promo during anniversary ari ho temprano pa namon nga pamaskwa na ang Sapa Maskwa sang ARB sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod inigid para sa tanan-tanan nga mga maupod namon nga mga tagpalamati diri sa Bacolod kay probinsya sang Negros Occidental pwede lang gid gamit ang inyong mga cellphone na ang aton sinipremyo 500 pesos nga cash o mag-aumpisa Oktobre. Dali na lang matapos ng September, di October na, no? 500 pesos nga cash ang premyo sa Action Radio. Para sa aton sa pamasponsang ARB Action Radio Bacolod, hapos lang, no? Maparegister gid kinahanglan para sa inyo, ang inyo entry ma-validate bala, no? Gamit ang inyo cellphone, i-text nyo lang ang mga detalye. Anong i-text ninyo? Action Radio Bacolod, programa kung diin mo nabatian ining promo, ang imo ngalan, imo edad, imo address, kag contact number. Okay. For example, ma-intera ka gamit imo cellphone. I-text mo sa create message mo, type mo Action Radio Bacolod, This Is My Life, Wilma Sugaton, 59 years old, kasi 59 naging man kuya mo, no? 59, Barangay Bata, Bacolod City, pagkatapos ang inyong cellphone number. Let's say, cellphone number 0909-090-9090. Amo na siya. Kompleto ng imo details, i-send mo ina karon para ma-validate ang imo entry. I-send mo sa aring numero na ilistada kahinayon ko. Hindi naman ko pagbasulon nga wala ka mo kaabot, ari ay. I-send ninyong inyong entry sa 0970-495-1202. Again, 0970-495-1202. Kinahanglan alerto kamo na. Kinahanglan alerto pamati sa mga programa sa Action Radio Bacolod News and Public Affairs Program. Sa aton mga drama diri sa Action Radio, kag bantayan mo gid nga malawagan ang imong ngalan, kag matawgan ka. Kay pag ring isang cellphone mo, tandaan mo gid ha. Sabton mong telepono mo, kag tandaan mo gid ang magic word sa Action Radio. Ano gani magic word sa Action? Sa Bacolod Action Radio. Kung imo masabat ang pagtawag, automatic, yes, winner ka, 500 pesos niya cash. Di kung may validated entry ka na, pwede ka na iya para sa pagsugod sa pag-raffle sa October 1, 2021. Pero, o ka pasugod sa pa-register, was kay 21 kasubong mo, di ba? Was Miyerkules na September 22. Was ka mo magpadala sa inyong mga entry para inatanan ma-validate. Amo lang na iya ka-simple, Tita We. Di ba? Tandaan nyo din ipadala niyo mga entry sa 0970-495-1202. Okay. Gets na Tita Wilma. Kag syempre, ano pag itawe? Ariho,
Katuan tani para sa aton maayo nga pamatyagan. Anong maayo nga pamatyagan, Tita Willie Maman? Para sa aton pamatyagan, ilabi na kamatugnaw subong ang panahon. Ang atong semi-liniment oil. Radio manamyones dito. Aboga upod sa itong sininga hapon si Inday Gingging, bahalan. Ging, kamusta na ikaw? Salamat kag maayong hapon, Gid, no? Maayong hapon lang dira sa imo. And of course, ada man si Inday Jujian Buena Vista. Jujian Buena Vista. Sakto na Inday Jujian. Mayong hapon lang dira sa imo. Kag magluwas pag initawe na magluwas sinadali gid lang. Budlay ari na lang mo. Ara man si Inday Jean also sir, hi Tito We, good afternoon. Suzette Pahimargen, sakto na pronounce ko. Suzette Margen, watching from Barangay 30. Andrea Bayone, gaupod man sa iton live. Kay Norma Toriblanca, yes. Sa inyo, salamat, gidali lang gid kay nabudlayan kun di balao. Hindi ta kamo di makita, dali gid lang ha. Okay, kay pangitaon kundi. Okay. Kag magluwas na Tito We. Di na to siya, cannot be, hindi ko kitaan. Okay, ara siya. Mayong hapon kay Inday Christine. Inday Christine Gonzalez. Thank you, man. Kag, hindi ko siya makita ang akong greetings. Pasensya, Gid. Balikan ko lang na karon naton sa ni greetings sa kay Nadula. Ha? Julie Elena. Mayong hapon, mandira. Salamat, Gid. Kag kay Inday Girlie Vicena Ignacio, mayong hapon. Salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma karon iya nga hapon. Okay lang na siya. Well, anyway, dali lang Gid Tito We. Miss M. Saboso, thank you, Gid. Thanks for the heart. Hindi ko na di siya makita. Bitaw, Aribe.
Ayun na lang sa cellphone. Ay na sinoro, salamat. Adara, sila sa Mayla, Carlota, mayong hapon lang dira. Oh. In the virtual pinda, good PM dito, present naman kami ni Thelma Iguico, Lydia, Bibing, Jennifer Hormigos, mentor sa may Salin Homes gihapon. Keep safe and God bless you and your family. Tita We. Okay, Franklin Telohio. Good PM, Tita We. Panyapon tawa, bag-ola, panyapon na advance din ka ganito do, Franklin. Okay. Monitor lang ko di sa La Carlota. Okay, salamat man. Kay Ruchel Magbanwa, watching from Los Baños, Laguna. Salamat, kid. O balikan ko lang ako ng aton greetings nga iban. Pasensya, kid. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat ng mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No?
kag sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dita at that time no sinipon ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo isa nagdamo dito no so that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, it has been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news because we want to give Waran kay uno na hindi nagtamag anuan may hatag ko informasyon tupiko ko patani karon nga hapon utan mo pati sa utan but anyway tito okay lang na no alas 2:39 alas 2:42 na makadto si Tita Wilma sa pagbasa sa itong mga zodiac sign para man sa itong tagsek ka horoscope. Itong horoscope karon nga adlaw Martes, Setyembre 21, tuig 2021. Una-una ton ining mga nag-celebrate sa ilang birthday karon nga adlaw September 23 at 23, 21 Tito sino man sunod sulod sa ulo mo man sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today, September 21, happy birthday sa inyo happy birthday dira kay Winona Wapper, my dear sister, happy birthday ding kay Walter Antofina, bao sila din nga duwa, happy birthday sa inyo kag sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila sini kaadlawan karon nga adlaw nagasaulog man sang ila sini wedding anniversary, happy wedding anniversary. So sa inyo nga aton sini mga celebrators, stay safe, stay healthy, kag syempre kabay pa madamo nga grasya nga mag-abot pagid sa inyo. Okay, Virgo, tawi unang zodiac sign. Ang mga Virgo,
nga tawo Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Virgo, abi ipakita ang imo ang imo pagka-mapa-inubuson. Ipakita ang imo pagka-mapa-inubuson kag paghangop sa tao nga nagagarit-garit gid sa imo. Paumuri kung may ipaumod ka, ha? Magpaubos ka lang. Hindi pagsapa ka, ha? Inang mga tao pag yun nga gusto tagaan mo sila attention, nga inang wala bala sa lugar. Focus ka sa imo trabaho kag sa imo siniya ginahimo karon nga adlaw. Tagaan mo man sang husto mo man nga kabudlay, ikasarang ang mga bagay nga gusto mo himuon kay ina makahatagid kaayuhan sa imo. Mga maswati mo nga numero Virgo 18, 42, 23 kag 36. Satin white is your lucky color. Mga Libra Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. Tupad balay mo da. Tupad balay mo da Libra, may duhol ni istorya sa imo. Abi, kung ano mga istorya nga makahalit sa iban or hindi namin istorya sa imo pala masinan, balikan mo na iyasang kaayo. Kaya nga, para hindi maguba ang imo adlaw. Balikan mo sang kaayo, kag be happy Libra. Maswati mo nga mga numero 35, 11, 21, kag Justice 8. Magenta red is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, kakilala mo, may ginapangabay sa imo, pamasarangan mo pasugtik, na? Kag ikaw, makahatag sang katawhay sa iya balatsangon. May maayong oportunidad nga mag-abot sa imo, Scorpio. Masuwati mo man nga mga numero 15, 31, 25, kag 6. Dollar green is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, yes. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21, may magabulig sa imo sa ginaplano mo nga negosyo. Yes, magapadayon man ang kaayuhan sa imo sa ni trabaho, gani kaayuhan man. Maswati mo nga mga numero 12, 5, 26, kag 35. Tangerine is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 to Binero, Justin 9. Adi Capricorn. Kung ano ang imo gina-experience sa karon, i-recall mo na siya karon kung may mahatag siya sa imo nga kaayuhan. O kung may makuha ka nga leksyon dira. Kay dira mo mapamatud-an na wala ka magsala sa desisyon nga ginhimo mo, kag sa desisyon na ina-padayunan mo. Mga maswati mo nga mga numero 15, 42, 22, kag 35. Emerald green is your lucky color. Kag Aquarius, sorry. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18 ay magpakaisog ka, Aquarius. Ha? Magpakaisog ka karon nga adlaw kung ano ang ginaplano mo. Isa pa gid ara, kung may handom ka nga magsulod sa politika, kinahanglan siguraduhon mo man ang imo desisyon. Kinahanglan mangin preparado ikaw. Kaghalungan mo lang ang paghatag mo sang imo pagsalig. Kung sa sinuman, kung kay sinuman. Masuwati mo nga numero, Aquarius, mga Aquarius, 42, 32, 12, kag 18. Mustard yellow is your lucky color. Unang gabahin sa ito man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para man sa itong ka horoscope. Alas 2:47, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax. Si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. Manamyaw anay stawe. Yes. Tito Andrea ba yung Tito Wilma mayong hapon? Yes. Pearl Joy, Doroteo Goy, mayong hapon man. Legend also serious ara siya. Ma'am Lani Heromiano, salamat kid, no? Dera sa ka hibuan caps na. Pons Eluren, good afternoon. Si Tita Wilma ni Pons, salamat kid. Okay, kay ano na siya mag-pronounce ang imo account na naman. Nag-send sa kay Tita Wes ang big heart.
Naino. Amo na? Naino, LMJ. Muna lang na. Yes, thanks man, Inday Feli Perez. Like and share. Inday Feli Perez, good afternoon lang na. Salamat kid na. Kag Rutsel Magbanwa, salamat man. Franklin Treloyo, ada sa gali si Franklin sa may nagsabatid sa ari ko tawe sa New Zealand, no? So thank you so much sa imo mga upo dira nga mga Filipino, maghalo man kamo and always stay safe man. That's why galing kapanyapon sila. Okay? Kag Ana Zinoro, mayong hapon kay Ma'am Nona, Manager sa Action Radio Titewe from Inday Ana Sinoro. Yes. Ara, mabati aniya gid na. Okay, kag yes, Tito Will Thelma Iguico, Virginia Alpina, salamat gid Diverse and Titewe. Yes, salamat gid. Hello, Tito Will, mamayong hapon. Tamyaw lihog nung Romel Pagsubiron. Happy 51st birthday today. Thanks, Tito Wilma. Romel Pagsubiron, happy 51st birthday sa imo. Na halin kay Inday Ginny Sugon. Speaking na sa mga taga-Dulid dira, no? Kay taga-Valladolid na si Inday Ginny Sugon mo sa ila dira na Inday Ron. Dira man sa Sagwa, Banwa, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Kaga, madamo gid nga salamat nan. Kay Inday Juji Ann, Buena Vista Kilantang, about tanaw ko programo tari kami wala baw dira sa may Mandalaga nara sila sa mga inasal. Salamat gid sa inyo salamat gid no? Kag yes, Tito, like and share nyo lang na. Miss Ems, thanks again. Kay Andrea Bayano, yes, kay Lenny Gadudo, salamat gid. Kay Inday Blaza, good afternoon. Salamat gid sa imo. 1, 2, salamat man sa imo. O hindi taman kamo ni maisa-isa man. Kay ni Philip Alonso, kay Tutu Ken, good afternoon. Kay si Kim Emerin, Angela Villarma, salamat man mayong hapon sa imo. Rosario Mendoza, salamat man. Kay Michael Kasuyon, enough lang na anay. So, okay, salamat gid sa inyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig,
Damo pa rin magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Standard time na padayuno naton ang nabili naton nga mga zodiac sign para mag-sa itong sa horoscope sa karon iya nga hapon. Ari na kita sa Pisces. Ang mga Pisces na tao Pebrero, Justin, Webet, Tugtog, Marso 20. Abing mo bala Pisces kung anong ginhimo mo sa imo isig kapareho. Ma-experiensyahan mo gid na. Kung maayong ginhimo mo, maayo man ang himuon mo, right? Di ba? Kung hindi maayo ang himuon mo sa imo isig kapareho, hindi man maayo ang himuon sa imo. Maayo lang kung ikaw sa imo lang bala mismo, pero kung sa mga kabataan mo, kung sa palabot, mabulubog lang sakit-sakit. Yeah? Gani, Pisces, sa imong horoscope, mas maayo gid ang mga maayo nga himuon para ang balik maayo man. Mas swerte mo nga numero 28, 31, 42, kag 12. Ruby red is your lucky color. Aries, ang mga Aries na tao Marso 20 tugtob Mayo, Marso 21 tawe. Marso 21 tugtob Abril 19. Anong nabatsyagan mo? Hindi Mayo matsyag mo? Magpakonsulta ka sa doktor, hindi pagpawala Aries ka. Kaya nga aamuin ng pinakahusto nga pamaagi para malikawan mo ang pag-angkon sang malala na klase sang balatian. Kananglan, mas early, the better. Na mabalaan mo. Maswerte mo nga numero 22, 38, card. 22, 38, Justice is tag Jet. Amethyst violet is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ariho, antes ka magsulod sa inyo balay, sa imong horoscope, mga alcohol kagid, or kung pwede maligo ka anay. Kaya mo inang gusto nga pamatasan nga dapat mo himuon kung ikaw halos bilog nga adlaw-ara sa gwa o halin sa trabaho, kag expose ikaw sa tao. Mga masuwante mo naman nga mga numero Taurus, Justice is 38, 26, tag 15. Shocking pink is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman na tao Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Ano man ina o si saong mo gid-anay sang maayo Gemini. Tag kinanglan, makigbagay, makigupod ka man sa pila ka mga tao nga daw budlay gid sa ila kuno adjustment para nga mainganyo mo sila sa imo sini masunod nga plano. Mga masuwante mo nga mga numero Gemini Justy 8, 51, 28 cards, 32. Duhat purple is your lucky color. Cancer. Ang mga Cancer naman, na tao Hunyo 22, Octubre 22, para ma-attract mo ang maayo na suwerte Cancer, abdi ko ang makita mo nga mga maayo sa palibot mo, dayawaman. Kag may posibilidad nga maumpisahan mo na ang ginaplano mo na negosyo, may arahaw. Kung may kapital, di ba, go. Masuwerte mo nga numero Cancer, 12, 22, 45, card, 13. Sky blue is your lucky color. Kag katapusan natin ni zodiac sign Leo, ang mga Leo naman ni tao Hulyo 23, Tugtog Agosto 22. Ahay. Damo, gidman, hintod na Leo. So, si Morkop, damo ang nagkakalubong sa utang. Pero hindi ang pareho mo na kabalo maninguha sa kabuhi. Ang importante lang sa imo Leo, sa imo horoscope,
padayuna ang imo katampad sa imo kaugalingon kag sa imo trabaho. May masuwati mo naman nga mga numero 7, 42, 31, 20. Mango orange is your lucky color. Okay, nabatian natin natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. Aton oras alas 2:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin, kita may magapangamuyo para sa orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang among pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayo sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo, dali sa programa This is My Life para sa ginapangitubang nito ng pandemic sa rin COVID-19, kag always ang aton 3 o'clock prayer. Nawawala na si Tito Wilma sa panahon, si naman sa aton pagpaanam, pero kabalugi kita nga karon nga adlaw, makasaysayan ini sa aton nga kabuhi diri sa Pilipinas. Ika-49th year sang declaration sa martial law, madumduman ginaton ina, no? Ginahanduraw karon nga adlaw ang ika-49 nga anibersaryo sa martial law declaration sa Pilipinas. Sa diin, gindeklarar ini sang anay presidente, nagtaliwang nga presidente nga si presidente anay, the late President Ferdinand Edrelin Marcos. Kaya kabalo kita, hinpermahan to ni Marcos ang Proclamation number 1081, kasagdiin sa sini nga adlaw, ginpaidalom sa martial law ang bugos nga Pilipinas. Kag ina ginbawi, dugay-dugay yan, no? January 17, 1981, ginlift in ang martial law sa sinaiya nga kat sa Enero Justice City 1981. Kag karon nga adlaw aton ina ginahanduraw ika-49 nga anibersaryo sang pagdeklarar sang martial law sa pungsod Pilipinas. Anyway, salamat sa liwat mga palanggay na ito nga mga tagpalamati. Antes man si Tito Wilma magpaalam, mga itong Bible verse of the day na mabilin sa inyo. Halin sa Nahum chapter 1 verse 7, and it says, "The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in Him." So, was na naman mayong hapon sa liwat, standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,